issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Mayong gabi, Action Ray, sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, lakas ang aton simpo sining gabi. Biyernes kita karon pit sa uno na sang Abril, no? Tuig 2022. Nagbalik ang share line, no? Inang lapta-lapta nga pagpaulan, ari siya nag-apekto karon sa nasidlangan nga bahin sang Northern Luzon. Partikular sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, kag Ilocos Norte, natugay ni isang share line. While ang easterly sa maning nagadala sang mapaang nga hangin, nag-aapekto man diri sa nasidlangan nga bahin sa Southern Luzon, diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. Caraga kag Eastern Visayas. Dulot kani ang magalumon sa gihapon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag panaguob. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa atong kapungsuran upod ng Western Visayas, Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod. Maka-eksperyensya kita sa may pagulugalom ang aton kahawaan hasta magalumon ang aton kalangitan. May naligwin lang ini nga pag-ulan o kon pagpanaguob sa nasidlangan nga bahin paghihapon. Halin ini sa easterlies kag localized thunderstorms. Ang diri sa aton Western Seaboard sa Kabisayan kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran, napaidalong kita sa gihapon sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga paglupoy-lupoy sang hangin nga magahalin sa direksyon na sidlangan padto namin ang sidlangan east to northeast. Amo ni aton mabatyagan sa kabugusan ng isla sang Negros. Kalmado nga aton sa gihapon nga baybayon, ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang. Ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takosunsya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga wave height. Alas 11:42 karon sa gabi 1.4 metro ang aton nga taod. Nagabalos ang una sa alas 5:54 buwas sa aga 0.0 metro ang kanapon kag alas 5:55 nagpahuway na si Haring Adlaw. Magpakita ini siya alas 5:41 buwas sa aga. Ang aton temperatura karon nagahamboy ari sa 26 hasta 32 mapaang-paang. Action right, no? 78.8 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo nila kat sa atong nga tiyempo ning gabi. Si Action Fred Salanga bago lang nagsaka siya puwerte kapaang. Oo. Kay 25 hasta 32 kagina mo. Sabi no. Itong gabi nagtaas pagid 26 ang iya dali, 32 sa gihapon the maximum niya. Buluboksan na lang bintana niya. Pagwa lang pagkatapos pa niya pon patunog ani kadali. Patunog. Sige. Perti nga advice imo patunog gid ha. Oo, kay pagkatapos mo panyapon layon kagid man. Correct ho. Labi na gid kong sabaw mo medyo kahang-kahangon abe. Mausus ko. Kag kon nga ga-serve da kon Sir Fred Salanga pa nagatampi labi sang tuwalya nga bago lang panibin. Ha, guya. Oo, tapos paglabay sang kuring na submit balang tuwalya blaho. Kag nahulog. Sir Gan, salamat, Ged. Sige.
Mayang gabi si mo, Sir Gana. Thank you, Gana. Action firing line. Mapaang-paang kunong gabi ta. O, titsak to ginto, nahulog ang tuwalya. Action firing line. Pero mo na ang balta, ang lakat sang panahon, hindi naton mahibalaan, gida. Bisa na nga ton sining nga pag-asa, kung anong actual nga makita nila sa ila sining ginalantaw dira nga data mga kaksyon. Pero sa amo sining nga katabo. Ang prediction nila, may mga changes, rason nga ti gina-advise naton to every night sa aton sining nga pagpangalagad sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto langit 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time la 7:09 na. Subong nga adlaw Biyernes kita unang adlaw sa bulan sang Abril 2022. Action firing line. Bukas na nga aton sa Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sa nga mga mensahe kag opinyon. Ano? Ayo lang ko, may mga komento gikamo sa aton sa nga diskusyon. Most likely nga aton sa pamangkot sa mga gabi, ano gid bala ayhan ang kapalaran tano? Sini balang away-away kag gumon-gumon bala kag agaw-agaw sang mga isla dira sa area sang West Philippine Sea kontra iya sa pungsod China mga kaksyon. Action firing line. Kay wala gid sang clear cut subong desisyon ng aton sining gobyerno, puro lang kita diplomatic liter nga ginapadala didto, no, nagareklamo man kita. Pero mayo man na gani kay para likaw sa gamo, no? Nga magplopangakig kitabi. Pero ang pamangkot, ginabaton sang China, pero nagasige man sila gihapon sang ila ginahimo dira nga amat-amat gidya nga pagkulkol sang aton sining nga kaugalingon nga isla mga kakson. Action firing line. Aber kamo dira bitan aw gid bisang istorya sini ano ang aton sini kapalaran pila kadlaw man. Dako mismo galibog ang huna-huna ko. Kaya ang nagapapili subong sa ato nasyon daway gini mamunuhan ang problema dira sa West Philippine Sea mga kaksyon. Action Brian Warden. Action firing line. Onboard na, Tob-Tob las 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagalina gumba kag kaulumol nga mga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Firing line. Sa mga balita lokal mga kaaksyon, grabe man ka di malas sining mag-asawa nga naga-drive sa ila sining tricycle kay na sang aga dira sa Banwa sang Ibi Magalona, nagadulo negosyo kuntani mga kaaksyon tiga pangabuhi bla sos nabungguan sang ambulance ngayon sa syudad sang Sagay. Ang asawa nga nagapungko sa likod sang driver, patay gid iya. Action firing line. Kagabi, check tanibing sa Himamaylan, kaya daw may ara man to sang konsyerto kagabi si Bambo, may mga reports to nga mga ambulance, why nakalabay dayon, kag may na-disgrasya, ipi-check ta ng nanay na be. Action firing line. Samtang 18 pilason man sa aksidente nga nagluntad sa San Enrique, sa tunga sang van, kag isa ka auto, mga kaksyon mo pag hinay-hinay gisdalan. Action firing line. Kag lalaki na sapuan patay sa kilidalan diri sa Lacson nga syudad sa Bacolod. Check tani kay ipa-autopsy anay kung anong ginkamatyan gid sini. Action firing line. Kag atensyon sa aton sining mga kapulisan. Liwat kamo ginapahanumdom sa inyo sining regional director nga hindi gid magupod-upod sa mga political activities nga ginahimo subong sa aton sini nga mga kandidato sa national manukon sa lokal nga level. Kung gaupod gid man kamo, because nga naga-security lang kamo sa ila, pero kung may ara kamo sa mga actions, nga daw nagapabor kamo sa sina nga politiko, ay basi manitratuhan kamo dira ha, kag madisgrasya pa ang karir ninyo. Action firing line. Samtang dugang ballot boxes makaksyon, nag-abot na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Preparado na. Action firing line. Kag provincial Comelec padayon nga nagapangkakas sa mga
illegal nga pagpanghamtang sa mga tarpaulin sang kandidato kag subong man ang mga oversize nga makit-an dira sa inyo tagsa-tagsa ka mga lugar. Diri sa Bacolod do damo man ko nakit-an gyapon nga aras puno sang kahoy do wala man na matandog, nadugangan lang nga nadugangan mga kaaksyon. Action firing line. Dugangan ta karon ang iban nga bulo balita sa aton sini nga pagpangalagad daw puwerteng traffic sini nga hapon diri sa Bacolod do. Abi ko kung may ari digli subong si Senador Manny Pacquiao nagkulo ka mamusta lang sa publiko. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, balikan ta na karon ang dalag ko nga balita lokal mga kaaksyon. Oy karon gali ikwaon taman report ni Action Alvin Grava kay may ara sang proyekto nga aton sini nga mga utod nga mga priso bla sa prisuhan mayo mano kay subong nga aton sini nga mga opisyalis sa BJMP bla nagahimo sang tikang kung paano maka-income ang mga priso naton pero hindi bot silingon nga ma-income kamuda ang iban disagwa basi maghimo tinunto para mapriso man kay may income to sulod. Hindi dito na sila ginabulig-buligan para kung magkadto mga asawa or kag pamilya nila may ihatag man sila nga kwarta kay mga pigado man na dag iban mo. Ano? Sige, kwanta na karon na. Isalya data na mga kaaksyon. Ang mga balita dito sa national kay nagin-mention ko lang sa inyo kung anong kapalaran ta sa pungsod Pilipinas siring padayon iyang hingabutay sa mga island dira no nga kunuhay tag iya pungsod China mayara man ang Pilipinas mayara man iban nga pungsod mga kaaksyon nga nagaulo angkon sina no kadamo na sa mga gamo-gamo kag mga kumod-kumod ang aton siring mga public officials diri sa pungsod Pilipinas kay sang Marso 2 ang vessel mga kaaksyon sang Coast Guard sang China daw gusto na gid nga maglusob na naman sa teritoryo sang Pilipinas. May lang katuwan tong Philippine Coast Guard kag nahambalan sila. What if karon kun hindi sila hindi bla magmaayong tamdanay nila kag binubuanay sila. Kaluluoy lang karon ang mga utod ta nga mga Philippine Coast Guard although nga ti amo nang iyang mandates ko galingon nila bantayan ang aton nga teritoryo. Pero hindi man bot silingon nga magpangita lang ni sila sang gamo. Bodyguard man na sila tani sa pungsod Pilipinas. Galing kay ining piyak nga pungsod sa China. Matyagan ko doga panunlog gid iya mo, no? Nga tigin award naman niya sa aton gani sa International Court magkaksyon. Nga iya sang pungsod Pilipinas pero ti ara man da sila gyapon. Sige, sa Abril 8 magkaksyon, may ara sang meeting. May hinun-anon si Presidente Rodrigo Duterte kag si China President Xi Jinping mga kaaksyon no Abril 8 ina sa Biyernes dason nga semana nga Biyernes mga kaaksyon. So no, kay Duterte diri si Jinping kunong gusto nga magpakigsapol sa iya via teleconference meaning via Zoom or anong ideya dira basta sa computer mga kaaksyon no online magaistoryahanay sila pero wala man ginladlad ni Presidente Rodrigo Duterte kung ano ang ila nangin or mangin tupiko. Di kabay pa nga maglabutan or malabutan ining problema ta dira sa West Philippine Sea no kag kung ano nga mahingyo amin ni Presidente Rodrigo Duterte basi kulang na ni sa paghangop ang presidente sang pungsod China sa sina nga mga dokumento abi nga gin-provide sa ila before the 2016 bla nga ina ginapanag-iyahan sang pungsod Pilipinas. May ara gin man sang agreement subong ang Pilipinas kag ang China mo ng 60-40 bla. Bati kamos na. Oo. Pero kung kaisa may nagamuno na gid mismo nga ini nga isla nga lanan ta sang amo sini may ngalan sila sa pungsod China sang isla nga aton man isla. So, abuton ta sa Abril 8 kung anong kaundan or mangin kaundan sang ila sining nga pag-inistoryahanay sining duha ka presidente sang China kag pungsod sang Pilipinas. Ang iban nga balita mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte ato ko gabi ito sa Lapu-Lapu, Cebu, no? May engagement siya kagabi dito
ang pagka 3 months before sa pagpanaog ni Presidente Rodrigo Duterte, ang hindi gid malimtan sang pumuloyo kag Pilipinhon sa iya, ang iya sining pagka-joker bla nga sahi sang tawo. Action firing line. Kay kagabi nag-joke na naman siya. O galing ang pagka-joke niya mga kaksyon, medyo hindi na naman manami, no? Because it involves sa natawag naton pinatsanay. Action firing line. Hamakon mo kagabi ang joke niya, sinugo niya ang mga nagapapili bisi mayor o vice mayor. Ginabala niya kung gusto nyo nga mag-mayor man, pilakadlaw. Subong pa lang mismo, himuon nyo na hapos lang na katama. Siya, bayran nyo lang na 50 mil kag ipa-ambush ang inyo mayor. Action firing line. Siya, di na nga mo sa gipangampanya. Magastuhan lang ka mo. Ori, bayran nyo 50 mil, ipa-ambush nyo lang inyo siling mayor, next mayor na ka mo. Action firing line. Bao ang iban to nagakinadlaw, nagapinalakpak, nagainutoy-utoy kadlaw, pero may ara naghambal gidigid maayo ining joke ni Presidente Rodrigo Duterte. Medyo masakit ini siya kag kung kaysa ginakuhaan gid sang ideya man sang iban nga mga manugpatay man. Action firing line. Oh, galing kiti amo na siya mo, no? Ginanad ta na lang ko galingon ta sa sulod sang 6 ka tuig nga ini siya ang nagpungko bilang amay sang Pilipinas. Ang pagka-joker niya amoning indi naton malimtan mga kaksyon. Action firing line. Ti kabay pa nga kabaw ka ang pagka-joker niya mo maning isa sa nagtatak sa utok sang Pinoy sang sa Davao pa siya. Oo, ginapangita man mga jokes niya. Ti subong na dalaya gid hasta subong sige man gihapon. Kung kaisa daw kita mismo nga nagapamati, kita na lang mismo kabalo mag-intindi, mga kaksyon. Action firing line. Sige, ang iban nga balita makaksyon sa aton sining pagpangalagad, subong nga adlaw, nagparayag si Senador Amy Marcos. Daw hindi inagid guro maagwantabla ang pila ka mga batikos sa iya sining utod nga nagapapili subong presidente sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Nagligad to si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag. Siya gusto niya nga usisaon kon kag sukton sang Bureau of Internal Revenue ang tax nga wala mabayran state tax sang pungsod Pilipinas. Wala man siya may ginmuno kung sinong ginatumod niya, pero tiang talk of the town subong sining mga party tax nga ini, amo man lang ang pamilya Marcos mo. Action firing line. Ang ginapalayag sa mga engkwentro ni Bongbong Marcos sa pagka-presidente, ang ilang balayran sa tax nga 203 billion pesos mga kaksyon, no? Amo na pirming ginabanat nila kag ang mga ill-gotten wealth nila ang alleged nga korupsyon, ang alleged nga pagpangawat sang Marcoses before sa pundo sang Pilipinas mga kaksyon. Action firing line. Bilang magulang kag senador man sang pungsod Pilipinas, nag-react diri si Senadora Amy Marcos mga kaksyon, no? Siya wrong timing sang mga gina-question subong nga state tax against Bongbong Marcos. Siya kadugay na nga mga isyo against sa amon nga pamilya. Sulit-sulit na lang. Kag nagapati siya nga ini pangguba na gidlang sa ila sini nga pamilya, ila binagid sa utod niya nga nagapapili bilang presidente. Action firing line. O galing lang kiti 1997 to o 95 may ara gid man to diya sang may ara gid man sa mga documents nga nagapakita nga may balayran gid man ang Marcoses ang tax sa pungsod Pilipinas mo. Action firing line. Pero suno kay Marcos, pasulit-sulit na lang ang mga tao tak-an na mamatis na. Kag bulok na ina nga mga taktika against mga kaksyon sa ila sini pamilya. Goroti natin tak-an na blagro si Amy Marcos. Amo na subong nagpagwa siya nga initanan mga propaganda gid lamang batok sa ila sini nga pamilya
agod nga malutos si Bongbong Marcos, mga kaksyon. Firing line. So, nagaayo si Amy Marcos nga kung pwede yung tatana na. Galing hindi mo na madula. Labi na gid sang may mga ideya gid, no, sa nagkalahinabo sang sadtong panahon, sa panahon pa ni Marcos. Hindi mo gina sila yung matudluan kay nakahibalo kag naka-eksperyensya sila kung anong ginatawag nga ginhimo sang Marcos family sa pungsod Pilipinas, mga kaksyon. Firing line. So, subong, ang pamilya nagahangyo sa pagpaintindi sa publiko, no? Kay naganay hambal ni Manny Pacquiao, si Marcos man tong ginatiray naman. Siya, depende sa inyo kung sino ginang pagabutuhon nyo. Siya ara pirmi sa ulihi ang paghinulsol mo. Action. Firing line. Siya gusto nyo nga balik liwat ang martial law. Ti buto ka mo. Ti sinong ginatumo nyo, ti BBM, gyapon eh. Kaya mo man lang ginabato sila kag sa nagpa-martial law before si Marcos manang amay. Action. Firing line. Pero ti sa inyo na nagyapon, hambal ko gani kagabi, nga dapat ang aton butante, kita nga mga butante, disiplinahon ta ang aton sinikaw galingon. Kita na lang disiplina nga mga butantes ko galingon ta. May nag-react pa na kagabi sa ginhambal ko para ti disiplina sa ko galingon mo. Karon bla ko may time kisuliton ta. Action. Firing line. Sige, nagahilapit na mga kaksyon ang eleksyon sa May 9. May mga nagkalahinabo pa sa Smartmatic, mga kaksyon, no? Ini balang ginatawag nila nga security data breach kuno. May nahitabo nga pagpangkapi, mga kaksyon, sang content sang Smartmatic, nga nadakpan kag karon ginaimbestigara na sang National Bureau of Investigation. Firing line. Ano bala ang mangin ano bala mangin kwan sini kaangtanan sini sa palaabuton nga eleksyon. Kay ang nagkalahinabo, mga kaksyon, sang nagligad nga mga inadlaw, may ara sang gin post dira sa social media ang kampo ni Bongbong Marcos. Action. Firing line. Ang gin-post niya dira, mga kaksyon, nga may ara sang ginatawag iyang empleyada, job order malang gani mo, na? Nga empleyada sang Smartmatic, mga kaksyon, nga ginpag allegedly may ara siya sang ginpakopya nga content sa iya sini ginauyatan nga laptop. Ina-allegation sang Marcos nga team, mga kaksyon. Firing line. So ini, gumawa gilayon ang reports, lumapta ini, that's why nga ginaimbestigahan subong sang National Bureau of Investigation. Kagang ini nga empleyada sang Smartmatic, mga kaksyon, ginpapahalina sa sini nga mga tinion. Firing line. So, ang COMELEC diri nagpathag nga wala dapat sang kabalakan ang publiko, wala dapat sang kabalakan ang publiko kung anuman nga mga reports kag allegations ning security data problem nga ini or breach, mga kaksyon, sa May 9, 2022 nga elections. Firing line. Galing kay ti, hindi mo na imapunggan ang huna-huna sang pumuluyo. Kabalo ka sa una, may ara na sang mga alleged nga dinayaay mo. No? Dumduman nyo to si Hilo Garcia nga ato. Kay Madam Gloria Macapagal Arroyo during the time. Kung may mga dinayaay nga ginatawag sa eleksyon. Dumduman nyo nga sang last 2016, nagpa-recount si Anay Senador Bongbong Marcos against Leni Robredo. Allegedly, nag-brown out lang. Pagkabalik sang suga, naglabaw na si Robredo sa score. May mga allegations bla. Tisubong, may amo naman sini, timprano pa, masobra, isa ka bulan na lang ang nabilin kag mag-eleksyon na, may amo pa sini nga hitabo. Susunod diri kay COMELEC Chairman Sai Damen, Pangarungan, I don't know kung tsakto ko paghambal sila mo na pilido niya, hindi dapat naton pagkulbaan ini.
kay ara sa Smartmatic subong ang paghimo sa mga tikang. Kag ginaidiyahan ini nga hindi malapta sa or magtatak sa huna-una sa publiko kay basi may dinayaay nga matabo. Action firing line. Ini ginatawag nilang internal organization activities mga kaksyon. Di kabalo ka, ini mga SD cards, mga baluta nga ini, dira na tanan mga kaksyon sining counting machine nga ginatawag, ginabutang. May mga content na dira nga dapat hindi pwede mo nga ipalayag sa bisan kay sino, kay ina makabig na ton nga dapat inang nakahibalo sina ang mga opisyalis gid lamang sang Smartmatic kag Comelec. Action firing line. Karon pinakopya iya sining empleyada sa kon sino man to sa laptop niya. So ginahulat pang result subong sa National Bureau of Investigation o kon NBI angot sini mga kaaksyon, no? Kag ang Comelec nagmando na sa ila sining Comelec Law Department nga bagbulig sa pag-imbestigar sini mga kaaksyon. Action firing line. Di pagkagwa sini nga report mga kaaksyon ba puwerte iya? Hambal sang publiko ano naman ini? Basi bala kung anong problema nga maabot sini sa eleksyon? Basi bala sa may diniyaay diri, no? Amo nang ginakulbaan subong sa mga butante. Now, may ara sa aton diri sa Pilipinas, may ara sang mga ginatawag naton bala mga non-partisan nga mga organizations nga nagabulig ini sa panahon sang elections agod mapatuma naton ang patas kag honest iya nga eleksyon. Action firing line. Ano ini? Amo ning grupo sa ginatawag nga Pastoral Council for Responsible Voting mga aksyon or PPCRV. Ini sila mga ginatawag ni nga non-partisan, non-sectarian, non-profit organization. Ini wala ni sang affiliate mga aksyon sa kun anuman. Ini sila affiliated iya sa Roman Catholic Church diri sa Pilipinas. Ang tinutuyo sang PPCRV to ensure sang libre akon free kag patas and fraud-free elections mga kaksyon, no? Ini gintukod ni ng October 19, 1991. So ini sila dinikada na nga nagabantay sang aton sini eleksyon. That's why nga pamangkuton ta subong kon anong pananawa nila sining natabo nga mga breach nga ini dira sa Smartmatic. All lines of firing line. Sa aton nga linya diri sa Bacolod na nagapanguna sini amo ang aton sini kasimbahanan. We have on the line si Father Chris Gonzalez. Sir, Fad, good evening. Welcome to Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. Yes, maayong gabi gid Action Bray kag sa tanan nga nagapamati. Sa aton may gabi sa inyo tanan. Salamat gid Fad, ano? Gindala ko na ni subong nga gabi nga issue because nga grabe ang mga pangduha-duha subong Fad sang aton sining voting public bla. Sining report sang ginaligar nga security data breach didto iya sa Smartmatic. Ang hambal sang tao siya na ano ni basi may dinayaay naman ni may lang ani kinadakpan dayon, ano? So may ara pa investigation si National Bureau of Investigation regarding sini kag hambal sang Comelec wala dapat sang kabalakan. Pero sa part ninyo ya Fad bilang mga organization nga way pabor-pabor o non-partisan kamo sa PPCRV, ano ay hanang inyo sini pananawan sini Fad sa mo sini matinion? Sige. Sa totoo lang maskin kita no nagakahangawa bala kag nagabantay gid kay ti kabalo man kita kung ano ka crucial iya ang eleksyon diri sa aton sa Pilipinas. Yes. Maski diin man basta elections balantayan gid no kay siyempre nagabutar kita para sa aton nga futuro kag kadamo man ang mga nagapadalagan nga may mga record bala nga daw tingwaan by all means no nga magdaog. Amo na nga kita hindi makita makahatag assurance of course no nga wala sang dinayaay. Amo na nga ragi kita nga nagabantay no hindi nato pwede mahambal nga isalig na lang dara naton sa ila. Ang ikayo sini kay like for example subong parte sa sining
breach nga natabo sa Smartmatic. Mhm. Ang COMELEC mismo nagapasalig nga hindi election related, no, Aha. aning breach. Amo nang hambal nila, no, Mhm. na ang information nga nag-leak parte iya sa ila organisasyon, no, Yes. sa Smartmatic, no. Pero wala na ginatulon tanan Oh. nga hook, line, and sinker, pati na tadayon, di ba? Mhm. Amo na kay importante nga kita involved sa pagpadayon sa pagbantay. Kay Aha. ato nimo Mhm. ato ni ginkapitalan, ato ni balhas, ato ni dugo, ato ni puturo ang nakasalalay dira, no, gani wala kita gihapon nagambalya nga okay nga, no. Padayon kita gihapon nga nagabantay. Aha. Bisan ton maghambal ang Smartmatic nga internal organization activities ang nagkalahinabo. Pero dapat kita fad nga mga butante, no? Ako gagalingon nga opinion sa mga gabi. Although nga hambal nila ila problema internal, sa likod mo mangin wala pulos ni pilakadlo ang buto ko ha, mag-inamo ni do gaduda mo ko ganit fad mo. Mhm. Well, ako sa gihapon, Aha. yes, may ara nga may mga hindi magsalig kag Aha. kung ano. Pero ano lang mahimo ta? Mhm. Mareklamo bala kita o mahambal kita nga hindi na kita magbutar, Aha. mas kita ang perde, no? Mhm. Galing sa kon kaya masalig sa gihapon. Kung saan problema pinarasguhan naton, ang pagbutar ang eleksyon sa iniya akong galo, no, sa pagiging demokrasya naton. Aha. Sa totoo lang, may ibang mga puksod mo nga gusto din may eleksyon sa ila lugar, pero sorry sila, wala sila kay diktator ang ila leader o kung anong klaseng ila pang dumanahan, Mhm. wala sila eleksyon. So gani, pas may eleksyon, dapat mahalo ni naton, no? Salig ka man, kung hindi ka magsalig gani, mas mayo pagid. Mhm. Why? Kaya Aha. mabantay ka, no? Aha. Kaya ato ni tanan, hindi ni iya ang sa gobyerno, hindi lang ni iya sa kandidato, hindi ato ni tanan. May stake, bala kita may stake, ano yung kinandaan, makingbahin kita. Yung tayo, kung ginakilala mo, ato nila, Aha. ibatayan nato. Oo, batayan nato. Mhm. Okay. Si PPCRV FAD starting to pag-start sang kampanya hasta sa adlaw sang eleksyon. Dira nagig kamoya naga-monitor ya FAD no labi nagid sa adlaw sang eleksyon mismo. May mga counting man kamo FAD nga inyo do ka tawag sa nang diri sa aton lang ya mismo nga himo. Klaro na ito kung ako ginagubang tip ni Sherdy. Kaya mo siyang, hindi man ano siguro ng misconception, Aha. pero dok gamay, no, sa PhD, sa nga ulbrahon, nga, madamo siyang ila paglantaw nga ang PPCFD among kalabantay sa Noble Precinct PSS, dira, no? Mhm. Nga, ito sa mga tulang, mga nagtalang, o di. Dali gid lang. Plus tarta gabay si Father. Fad ba si pwede kalanda ka idog-idog gamay? Medyo nagadula-dula kita. Aha. La 7:37 na Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Nabalikan tabi si Father Chris Gonzales mag-action, ano? Kay lipay man kita gani nga may kaangay sini nga mga grupo mo. Ini ila may mention ko sa inyo kay nga non-profit ini meaning wala ni sila ya income. Ang tinutuyo sining grupo sang kasimbahanan o grupo sang simbahan katoliko to make it sure nga mangin honest kag clean ang aton sining eleksyon, no? O galing kon ang diferensya abi kag ang dinaya ay mga kaksyon ato ya sa computer o kon sa masinda ti anhon ina sang PPCRV man. Action firing line. Amo nang aton ginakulbaan mo. Oo, ang ato niya advance lang nga paino-ino because nga daw nadada nakitabla sa mga allegations kay mismo gani ang mga nagapapili dira amo yang naghatag sang mga huna-huna nga hindi maayad sa aton sini nga mga butante. Action firing line. Damo na bla. So subong sa amo sini daw kita mismo daw siling ko paano ni man. Anyways, balikan ta si Father Chris Fad.
Yes, sorry na utod kita. Aha. Oo. Di ito to dampi na utod man. Ang responsible nga himuon sang PPCRV sa during election fund. Aha. Yes. Kunti mo na nga aton nga ginapaminsar nga kung mag-PPCRB kita nagatuy-tuy sa mga nagtalang, mga tigulang, hindi katubulok ko din makadto nga presinto, tuod ina. Pero tama ina kagamay nga bahin sang ulubrahon sa PPCRB. Kay tatlo ang ato nakita nga ginaubra sa PPCRB, may antes election, may during election, kag tapos election. Ano ni mga ulong hilikoton naton antes election? Isa na dira ang pagbulig sa mga registration, no, pakilala sa COMELEC, no, sang amon presensya, kag voters education, no, mga dialogues, no, mga candidates forum na ginahimo na naton kay para nga mas mahibalaan sang tawo ang iya pagboto kag kung sino ang iyang botohon upod na sa aton lubrahon. So amo na yan during elections, no, nagaplastar kita dira sa presinto, nagabulig kita sa mga hilikoton. Kag after elections padayon kita sa gihapon labi na sa panawagan naton to be involved, no, sa good governance. Like for example, mga promise ang aton nga mga politikos ang sila nagpapili pa lang kapangaluyag sa aton. Ano karon niya ang aton pamagi sa pagsukot sa ila sang ilang mga responsibilidad. So muna dapat kabahin kita sang good governance. Kay aton ning gobyerno mo, kita ini, no? So dapat kabahin kita dira. Aha. Kay na gani pag-utod mo Fad nakamuno ko siling ko ang aton sining nga mga utod like PPCRV, grupo sang Church Catholic diri sa aton, kadako gid sang ila sini bulig sa amo sini nga ginahimo nila. Pero kung didto na gid man magluntad ang ginatawag nga dinayaay sa machine daw mabulubudlay para sa inyo, paano ni i-plaster Fad, no? Paano ni mabuligan, no? Well, diri ko sa amon sa lokal, unate gina-insure man na naton halin sa pagbukas ang mga VCM, no, paano ang conduct sang aton nga mga teachers, nagabulig man kita sa ila dara ina iti lokal. Pero maglabot na dito sa nasyonal, may mga upod man kita dito sa PPCRB nga sa national nga level nga padayon man Japon nga nagabantay. No, mambal ka ta siguro wala na kami di mahimo ato na sa ila ang bula, no, kabay pa, no, nga sila man to kay may mga IT experts na dito, may mga sagad mo na to sa sina nga ulubrahon, kani kasalig man kita sa ila. Hindi man kita ka-assure, makatag assurance 100% of course, pero ang importante sini ara kita nga nagabantay kag gabuligay. Yes, amo nang ginakalipay gid na sang kadaman, no, ang kahangawa lang gid sang iban subong, amo nang mapentindi naton sila nga makuan man mabawas-bawasan bla. In fact, Fad, may isa ka butante nga kilala naton pagkabasa niya sang balita. Siya mismo nakahambal nga daw madulaan man kasi ni sang gana nga magbuto man, mag-amo sila kay nablang ang puder ara sa ila, kita butante gid lang gusto ta magdaog ang amo ni nga tawo kay nakita ta maayo ni nga leader, pero kung tinuntuhan sang ara da sa babaw, siya daw ay gid mahimo. Do nasubuan siya Fad, well, tuod ina. Pero galing kung mag-give up kita, kung maghambal nga tiway na tamay mo, ara na sila na lang, ti perde kita Una gid, hindi kita maminsar nga butante lang ta. Kay kita ang sovereign Filipino people. Yes. Tani i-reclaim na naton ining dungog bala naton nga mga Pilipino nga kita aton ni pungsod. Kag kita ang nagbutang sila sa pwesto. Amo na gani nga kinahanglan kayuhon nato nga ning eleksyon nga ini. Ining eleksyon kay kung butang nga tada sang dayaon, perde na gid ta. Kung mabutang tada sang korap, perde na gid ta. Pero kung mabutang kita da sang tawo nga masaligan, nga inang matutuon la sincero nga magdala sang tutuod nga basi pa lang makadaog ta. Wow, salamat gid Fad, ano, sa imo sini nga pag-edukar na naman sa katon sini nga mga butante. Siling ko gani last night sa siniman nga program, siling ko una naton nga edukaron ang aton gid kaugalingon nga mga kita nga mga butante, no? I-educate ang aton nga mga butante kay kita ang nakahibalo kung sino ang nagakaangay nga mangin leader naton, hindi kay ang mga nagapapili amo pang aton sini nga edukahon Fad, no? Gani. Sige. Fad, salamat gid sa mga time, serbisyo tonight. May gabi ka mabuhay ka, Fad. May gabi. Mayang gabi. Action Firing Line.
Mismo ha, ang simbahan nag-adlaw updated man ni sila mo sa mga nagkalinabo sa palibot ta. Labi na gid kon member sila sining PPCRV nga ini. Nagakahangawa, kita mo tong first nga word ni Father Chris Gonzales mag-action. Siya nagakahangawa man kami. Because nga sa amo sina nga palayag sang Comelec nga wala ta kabalakan pero paano kay hindi man kita makakita kag ari lang kita diri. Action firing line. Pero never nga mag-give up ang isa ka botante. Sa amo sini nga mga reports subong. Tell you frankly, may mga tao nga kawad-an na mag-vote. Because nga, mamangyapo na, boto ta, ang aton botohon si amo ni, amo to, amo gini, hindi gidya pon magdaog because nga ginmaniho na kung ano nga mga gakalatabo dira sa pagpanahon sang eleksyon mga kakson. Action firing line. Pero amo tong hambal ni Father, hindi ka mo mag-give up, buto lang gid ka mo. Kay total, why man kita kakita, why man ta evidence nga may nagkalahinabo nga madinaya ay dira, buto lang kamo Kay basi duha-duha mala ng aton, pang duha-duha mala na kag wala man niya nagkalahinabo. Action firing line. Kabay pa, ting una nga nagreklamo si presidential aspirant Bongbong Marcos nga ti amo ning breach nga natawag. Ti kaluluoy man tong empleyada sang Smartmatic pinahalin. Ti alangan man di ka mapahalinon nga pinakopya mo yung content iya sa imo sini nga laptop nga wala ina gina-allow to share or someone to get that from you because nga ina confidential. Do hindi pwedeng ipagwa na siya pinakopya mo yung sinuto kag nga Action firing line. Dira palandaan dumakwan ka na no, dumaduda ka no. Kay before ka na nagsulod sa Smartmatic nga ina, nga empleyada ka o kon empleyado, I am pretty sure nga may ara na da sa mga pagtuon, ginedukar ka na kung anong imo responsibilidad pagkatapos may ginhimo kaya nga kamalamalahan. Action firing line. Sige, paabuton tala ni mga muyo lang ta, no, nga mangin maayo ini nga eleksyon. Mga kaksyon kay tanan-tanan gusto magdaog. Inam lang itawag ni tanan-tanan ginahimo ang ways and means para nga magdaog mga kaksyon. Action firing line. Amo ni ang iban basi nagahimbot lang do kabudlay magpasibangod pero daw maghuna-huna kita do kabudlay no daw amo ni mo na. Action firing line. Pagbalik naton karon dungagan tang aton sini mabalita makaksyon dugay-dugay kay Action Alvin Grava no balita gikan ni sa prisuhan no mayo man nga balita sa mga utod ta mga priso. Action firing line. Pero ginendorso na naton sa inyo makaksyon ining blotter na plus herb. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Maayong gabi lang sa mga utod ta, Christine Minies Villalubos, Melvin Piñafil, Itam, maayong gabi ak Sumbray, Monitor Gikusubong Publicar or Paklibar Family Barangay Talakdan, Leia Younger Esquivel, Joy Ann Ogdamen, Tamyaw ilang gali Happy Fiesta La Castiliana. Si Maria Leia Banaglorioso sang Camilla Bacolod South, Ana Sinoro, Rochelle Fulgencio Susana, wala gid kapakot sang kapalaran ta basta sige pangamuyo aksyon braya sige. MJS Candido Hildore, Love Piñaranda, PM Bry Elsinia, pamati lang ko di sa magsungay. Salamat. Rona Rihida Trava Raman, hambal ni Madam Ana Sinoro, swerte gid guro hala aksidente unay gid sa aton. Kung dira ka lang koto, may dahilan gid ang kamatayon. Bisan, gapungko ka. Lang, ahay. Si Len Ann Patrimonio or Len Ann Patrimonio. Action Bray, greet ko lang family Patrimonio kag family Similiano Moises Padilla. Thank you gid. Si Mario Olvido Aquesa,
hindi ka magsugot an kunon sang China ang teritoryo. Action Brian, good evening. Hindi ko magsugot nga ang kunon sang China ang teritoryo. Uy, ato na mo. George Gargasiran, Homa Lumina, Imbong Jocampo, Tabio Ryan Francisco. Maayong gabi Action Bri, great ko lang Papa Luminado Villarante nga pirmigid nga pamati sa imo Inapugan Barangay Santol Binalbagan. Si Madam Elizabeth Gamala Araman, God bless man. Ana sinuro IT amo na goroya gahimo, joke lang pati kamo. Okay, Alex Fuentes Araman, Connie Dormitorio, evening Anchorman Brian, More Than Action Farming Line, Shane Anthony Action Brian, may gabi ilang da watching live New Jersey, pa shout out lang ko na family Lipania. God bless, thanks, more power to program. Marilotro Villa Catinoy, Evelyn Barrera, evening Action Brian, shout out pamilya Barrera sa Punta Taytay, especially kay Hulo Boy. God bless, pumati gid kami pirmi sa imo, salamat. Ray Flores Brayuga, Tuto Tatan, evening Sumbray, tama kagid kinahanglan disiplina gid sa aton kay gilingon. Kung ordinaryo ka nga tawo nga hindi kabayad sang taxes mo, lagot ka sa BIR, pero kung kilala ka nga tawo damo sitsiburitsi pangalayi para hindi ka makabayad, husto. Anthony Louie Habagat, naga-monitor man, Diding Alojamiento, Erna Rose Querido. Thank you, Git. Idol. Salamat, Git. Ariman si Virgil Pinda, na evening dira sa Celine Homes. Warren Ortiz, Virgo September, Kurt Nathaniel De La Torre, Purok Duluna na Shinda, Guba, Central Maaw. Utay Benedicto, naga-monitor man. Idi Laos, kag Nanay Isabel, Raymond Mides, Manangkil, good evening, Sumbray. Great ko tanan, Sitio Alulong, tanan, Taho, Barangay, Buena Vista. Rosalina Arellano Espadero, Lilia Taton, God bless. Ana sinuro, hindi tanay maghusgar, makasala lang takabay pa, wala daya. Pangamuyuan ta lang. Sige, balikan kong iban karon na, la 7:50. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Kasi kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-id sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga
mga environmental issues kaangay sa polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sa paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27. Las 8:09 na, mabasa kita gamay lang sa aton sining nga mga utod, ano? Evening action na Bri, ginpahalin gid ako sa family leader diri sa barangay Sampinit kay wala ako kapavaksin. Kag nakabati ako sa programa ninyo nga hindi man mandatory gid ang vaccine, hambal pa sige paradyo kuno. Ti sige paradyo kuno. Action Bright, ano ma-comment mo, Action Bright, parte sa comment ko, no? At ituod man gid na hindi mandatory ang vaccine, no? Hindi man gid makapilit, pero kon desisyon ina sang leader nyo daya sa politika, ti iya niya desisyon, why tada may mahimo. Ngita kasang iban. Action Firing Line. Good PM Action Bright, ang masiling ko lang sa mga bagong botante, mamangkot kamo sa may edad na. Kung ano ang mga nagkalatabo sang Marcos time, tani mahuya ang nagapapili si Junior nga hindi man tuod nga Junior 1980s pa patay na ang tuod nga Junior si Lino. Si Lino niya. Action Firing Line. Good evening Action Bri. Barangay Talaptap La Castellana, Toribio family nagapamati gid na. Nagamonitor man sa aton gani si Father Agot Hinayan mga kaksyon, ano? Suno niya diri sa aton ang balyas sang iya sini nga mensahe na sa point gid migo ginsulit-sulit ang isyu sang unpaid tax kay matuod ina mo na kag kwarta na sang pumuluyo kag ang involvado nga nagapapili presidente may deber ang pumuluyo sina. Ang paghambal sang kamatuoran niya hindi pamulitika o propaganda or pangguba kundi paghilway maayong gabi. Action Brian. Action Firing Line. Postotod. Ang ining tax nga ni dugay na ni, no? Dugay na ni nga isyo. Ti galing kay nagapapili siya, ginasulit-sulit ina para madumduman sa publiko nga may amonis may unpaid tax ini sila nga dapat dumdumo nila anay. May nag-comment kani ginada nga kon ultimo nga manog baligya gani sa merkado daw. Kung di ka bayad sang arkabala niya, ialsahon ang lamisa mo. Action Firing Line. Pila lang na, 20 pesos nga arkabala sang lamisa, kung di ka kabayada, hindi ka kabaligya. Tining 203 billion pesos iya. Susko, ang utang subong sang gobyerno, 12.9 trillion. Di ba si makabulig-bulig pa nga ibayad to sa utang ta? Action Firing Line. Dali naghambal man ang Marcos nga, why na, muni mo tao, labi na gid sa attorney Gadon. Perting depensa ni Gadon, no? Action Firing Line. Kagiban pa dira. Las 8:12 na. Diri kita. Sa concern pagid naton mga kaksyon kay buwas nga adlaw, supposedly, unta to na ang biyahe sa mga tradisyonal nga mga salakyan actionems. April 2. Because nga, gin-modernize na
ang mga salakyan sa Pilipinas. Ang natabo, sunod diri ka Attorney Dindo Ramos, gin-extend another 1 month na naman sining bulan sang Mayo. So ang pamangkot dira mga kaaksyon kung matigayo na gidman nga dayunon ang pagdula sang tradisyonal nga mga salakyan. Sino ang magabiyahe diri sa syudad sa Bacolod? Action Firing Line. Pagintindi ko diri sa Bacolod, may ara sang 3 lang diri ka mga minibuses ang tawag ko kay gagmay na bla. Nga na niyo amo ning modernize. Amo ning modernize nga salakyan ti sila ning mabiyahe de kon matabo gid man nga unta to na ining mga salakyan nga wala naka-renew sang franchise nila because nga hindi na sila pasado kaya ang salakyan nila daan kag i-modernize gani. Action Firing Line. Amo nang akon sining ginapananaw. Anong matabo ayhan? Pero para maintindihan pagid naton sa aton sining nga linya. Online sa Firing Line. Yari sa aton nga linya si Madam Elizabeth Catalbas sang FIBACDA. Ma'am, good evening. Welcome to Action Radio. Bacolod Action Brian Morden. Naputol. Aha, las 8:13 na kita. Action Firing Line. Sige, balikan naton karon dugay. May gabi lang kay Virginia Ortizo. Action Bri, watching live naman kita from La Carlota. Si Toto Tatan, isa na siya ka member sang Scout Ranger sang Pilipina or Philippines Constabulary si Junior. During martial law, kami victim nila during martial law. Damo gid panugid nga biktima sila. Action Firing Line. Ay, sus ko. Kagabi ganidi pag-mention ko nga dapat una nga disiplinahon ang mga butante. Kita nga mga butante, disiplinahon tang kaugalingon ta on how to select sang pinaka the best nga mangin leader sang aton pungsod. May nagreact to kagabi nga do na balingagan siya kuno sang akon hambal nga idisiplinahon tang kaugalingon ta. Action Firing Line. Galing kay Wai ko to mabasa na direkta kay patapos ang program ko. Ginahangkat ko siya gani, subong, nga i-text niya tuliwat, kay para tudluan ko siya kung nga ang butante among disiplinahon ta. Action Firing Line. Oo, kay may ara to siya sang, may ara sa sang ihimplo parti sa isda. Daw ang nakitaan ko to, pariho na kuno sang bunit, nga butangan sang pagkaon, kag ano tong hambal niya man, do, hindi ko maka-gets Action Firing Line. Lingko nga ano man iman nga i-kumpara niya ang kaugalingon sa ang tawo sa isda man nga ang isda ya way niya buot, ang tawo ya may buot. Action Firing Line. Pero dali gid lang, na-contact naton si Madam Elizabeth. Ari si Madam nagbalik na. Online sa Firing Line. We have on the line si Madam Elizabeth Catalbas sang FIBACDA. Ma'am, evening, Action Radio Bacolod, Action Brian Mordena. Hi, ma'am. Ma'am Beth. Hello? Hello, ma'am. Yes, ma'am. Oo, live na ta subong. Live na ta subong sa Action Radio Bacolod. Oo, Sir Brad. Maayong gabi, Hilata. Ma'am, congratulations kay wala pa madayon tani asta na lang kamo buwas no ang mga traditional nga mga salakyan no. Buwas na lang to tani asta. Ano natabo nga ginatras pa ma'am sa May? Tungod sa may resolution si Councilor Dindo Ramos ipadala sa nasyonal. Okay. Kaya mo naging hulat anong ibalos. Iko, ako taga sa Kampulan. Ang kuha naman ng guro ni Sir Dindo, ano na nga, sige, yun man niya, petition Ma'am Beth, may ayo ko si mo, basi pwede ka na kaidag-idag gamay para magnami lusot mo diri sa akon. Idag-idag mi gamay ng mga swing your balls abe. Gamay gid lang. Magwa ako bin magwa. Ara na? Ara katahom, 5x5 gid yan. Pamati ko sa tingnan mo. Ano to ma'am? Nag-ano man, ang hambal man si Sir Dindo nga, hulat, patunon talaga na yung 1 month. So, ano pa man na kay bisan si ang LGU kasi hindi kasarang. Yes. Hindi gid sila ka serbisyo sa ila gin-approve ng mga ruta. So maayo man ka ginaaktuhan sang LTFRB hingyo naton diri sa Bacolod mo sina ano? Sa konselo lang nagurong sa kabulan na. So basi hindi madayon si ba. Kabay pa no. Pero diri kita sa kuan sa side nga if in case gid man nga madayon after 1 month nga palugit abi
madayon nga dulaon ang tradisyonal nga mga salakyan, mga daan nga ini kay i-modernize na. Madula kamo tanan-tanan sino ang mabiyahe sa Bacolod, ma'am? May ara amo na ning tatlo nga gin lunsar before, amo na siya. Ang ilas target to ang na-consolidate na bala Sir Bryce nga nag-apply to cooperative sa korporasyon. Okay. May na-consolidate kay dako-dako na nila gasto pero gambal man ang bangko nga uay pa. Uay man kwarta. Kita sila nga dan sa milyon na. Okay. So, may direct na man di man sila gani kaya income dako. Okay, may kooperatiba nga nag-apply na ginman diri sa Bacolod. Tamo, ko ay pa franchise, ay pa sila din tagaan, isa lang na ang sa Iroreco kag ang kay ang sinya nila, sa mo lang daw ay naman ka biyahe gid. Oh, mga pila ka bilog ni ma'am nga modernized nga mga salakyan eh. May ara nga korporasyon nga tagsisinta na sa Kabigo, pwede na magatag ang salakyan, di na paghatag tingob. Okay. Di na matamat na, idi 3 months o kung what di na sa kada bulan tagaan ka. Ay, galing. Pero damo gyapon maapektuhan gid depende na sa LGU pa kung anong mabulig nila sa madulaan nga. Mga driver nga hindi ka biyahe, gutom na eh. So ining mga kooperatiba nga nag-apply to, so far may ara na gid man sang may napaboran, ma'am. Tagaan mo nila franchise, pero why pa man salakyan? Why pa man sala? Amo na gani kay Ang salakyan. amon yan, hindi ka sarang Sir Bryce. Why ang salakyan dito pa niya sa Manila, kwaon mo, why mataya production di sa Negros ug Bacolod sina, di ba? Why, magluwa sa series, siguro Sir Bryce. Kaya gusto nila, ihatag nila sa big player. Kung natin sino din pinakadako, hindi ba series lang. Okay. So ang kakatabo diri sa aton subong ma'am, ang mga traditional nga mga salakyan, wala na ni sila ginaparinyo na sang ilang nga mga franchise because nga until May naman lang ni sila, amo na abi. Oo, kaya ang ilamin mo, extension lang sila 1 month. Bali, hindi na ya bayran nilang nila franchise. Kung extend lang sila, na imitas ka. Tamat-tamat lang bala ko na hindi man magulpihan duro. Mintras nga ambot ang pamangkot ko ni si Bay kung extension bayran man gyapon namon. Kaya ang inhatag nilang 1 year, bayran na namon sa una, sa 5 na katuig. Correct. Ay, nag 1 year lang, ang mga gyapon namon bayran. Ang 1 month yan, ba't may bayad? Pagkong sa Ililo. Okay. Ang isa ka bulan. So kung matapos, ang isa ka bulan ng extension ni April 2 na ni siya, no? April 1 or April 3. Ano na? May, asa sa May. Pero sa akong pamatyak, Sir Bay, mag-defiance niya yung damo niya, driver, mabiyahe gyapon niya. Ang delikado nga ma-aksidente bala. Okay, may mga franchise na. Gutom man ang pamilya sa driver. Correct na. Ako gani tatlo bila na kabulan ay gabiyahe ako hindi ka batak ang driver, isa kayo na padagan niya. Aluoy man. So meaning, dispatcher na lang. So meaning, ma'am, baligya kami sa buwa. Okay, baligya kami sa hindi man. Mula blang tani siya. Ang subang lintingan nila sa isa kadlaw, why ko to Sir Brian. Mga request sila nga kwan sila na lang yung mapakayo sang ila sa lakyan. Pero hindi sila kapangutang. Kaya damo sang gina-request na yung bangko kung mangutang ka sang ila nga ban. Correct na. Hindi makasarang ang ordinaryo nga co-op. Kaya kinanglan may pundo ka 4 milyon sa bangko, din mo na kwaon. Grabe. Mayara na gani Sir Brian nga ginadagdag na siya kaya nangulan siya, ginulugan niya, interesan niya. Sang kwan na sila na mag-approve na bisang ila nga kwan after 1 week. Gina-withdraw nila kag iuli. Baka dako sa ila interest. Di na booking sa ila pa di nga white pundo ang ila bangko. Kaya kung di takak sa magyapon. So grabe ng gastos ang nagtukos yung po. So why duwa gali na kasahi sang salakyan, ma'am, no? Isa air condition, ang isa ya hindi. Damo na pwede ka kapili. Pila ganing air condition gani, ma'am? Dito po butan sa 2.5 may dala pa na ang mga services na nga charge ang bangko. 2.5. Ang hindi naman niya mga 1 pila lang. Siguro ba si mga 1.9 o lapit man 2 million. Grabe kalayo. Ang sakit lang na si Bal kay nangutang na ning mga tao ning nagtukod sa co-op. Igo mo hindi ka mangali hindi ka mangali ka pasar. Kada operator nga nag-apply sa co-op, kada ko siya hindi napagwa nga kwarta para lang makonsolidate kito sa Iloilo, mga 60,000 ang ginabayad.
Ano Way gidyang patihok ang biyahe. ano gidyang requirements nga ginapangita, Ma'am How? Damo, siyempre, kay ang bangko mismo, kaya stricto. Siyempre, Kaya ang LGA5, hindi ka man to ka-apply kung ay kapundo sa bangko, kung may pundo ka gid nga capital build-up mo na. Sus. Kapangutang, iban sa mga lending, ang good for 10 days, good for 15 days. Aha. Kadako siyang ginabayad nila. Okay. So sa Kay after that, withdrawn man nila kag iwi. So sa Mayo, dason nga bulan, kon matapos na ning extension, kag unta to naging ban, so hindi nagid kamo ka biyahe dire kay halos kamo tanan way naman yan na renew ang franchise nyo, na? Suliton tala. Correct. Oh. Paabot na lang tani. Kaluluoy. Kanisa mga mabulig ito doon sa amon Nga may tingog man tayo sa baba. At least namati siya. Damo gini sir dahil mga kwan, damo gini hindi maperwisyoan. Tapi ang libre sa kayo hindi nakasarang. Gani. Ma'am, ang more or less mga pila ka mo di ka salakyan, jeepney pasahero sa Bacolod gen? Mga sobra kami 3,800 plus yung mga waitan alabot sa taxi. Ang taxi sa mga jeepneys lang ta kaya mo gining concern Oo, mga jeepneys. Pati 4,000. Pero kaya ang iba ni way nagbiyahe tungkol sa ning kamahal na gid sang ano. Kabarato sang plitik. Kabarato sang arkila. Ang tag-iya kulangan ni sa spare part repair maintenance kung maguba. So kon mahitabo ini sa Mayo, ang Bacolod ni daw Ghost City na ni kay way na ni sa may biyahe nga jeep gali. Amo na ni pagsiding taguro nga maglinaka. Basuraan na guro ni ding iba usarya. May bus na ang haya sa empleyado. Tiga gawangal. Ipala lang yung silay. Gawangal lang sila galing nga duwa lang kadlaw untat biyahe kamo kung ano nga bus ang i-offer nila. Oo, galing kay isa lang to gani kadlaw kay nami man to kay kuan sa Congress nga. Ipanghatag na subong nag-text na ngayon sa bisamang ng mga opisyal nga. Kuwaon tanan ang ngalan sa operator kay padalaan man nila sang ayuda ang operator, hindi lang kayang jeepney. So nationwide ni siya ha, hindi niya kay Bacolod lang, nationwide niya nga. Oo, text sa order niya director kay wa siya din nagkantos Bacolod ang mga napampawi sa amon. Pero kay Congressman Greg din director siya. At kung siya magpalapit di kay ihawon, hindi siya sa istorya namin. Grabe mo. Sige, gina-imagine ko na. Ang akin sir, nag-ayuwa kay Sir Karap, ay kay Kong Karap na ma-meeting kami nila sa transport. Kan maanugid kami may kamabudod na hindi na dati na pagpadako. Di pa katon si Director nga man ako. Iwan mas lagi sila, paano sila di China, way man siya gana, din man China sa Bacolod. Di nga makadto sa diya, manakot lang siya. Manakop lang. Tuwan niya, Diyos siya, sisira siya. Para sa daktor me. Amo nang budlay gid. Kaya ang pigado pa yan ng mga jeep, taxi, naubos siya panakop. Why siya pulo siya. Ang nakolbaan ko diri ang pag-alsa sa mga driver niyo sa Mayo, ang pag-alsa sang tanan nga mga driver nga hindi nakabiyahe bangod nga ti amo na ang gusto nga matabo. I-modernize na. Ang ba't ganun gid sir mga driver mo daw turko pa nga daan, nagawad para lang may dalaman puli. Kaluluin turko kung di na mabayaran. Ang driver? Sige lang nga, may akuan man kami nga basi, may kaluyan nga tapos mayo dayon naman liwat nga, extend na lang nga extend. Hindi lang sila mag-kuan, hindi lang sila manakop. Mag-alsa. Ano nga, ayun, naman nga, hindi na sila di pa kantuon, hiluway sila gana sa pagkugod. Mag-alsa mga driver, kag mag-alsa mga pasahero kay way nasakyan. Ang aton landi ginalantaw, basi bala hindi man pang gina-challenge ko subong nga gabing LTFRB. Kung hindi nagin man kamo kabiyahe nga traditional nga mga jeepneys, basi ang magladay sa tunga highway tadi mga tricycle daton tika buga man as lagapon sang asoda. Basi pabayaan na sila. Ang tricycle mas mahal ba gid ang plate sir bayar kasi sin ng Aluis Bacolod. Nagbensin ko, butang pa di karga sila apat. Bensin ko. Nagmahal na gid may modernized man nga tricycle sir bayar. Lapit man sinmil, sigda man sinmil. May modernized man sina, ano? Isa sa namon sa petition sir at na sir bayar nga matukod na lang kami na kung gusto din man nila nga baguhon. Ikuan lang kami na lang yung maparepair sa namon sa lakyan para kapasar. Amo na tani. Damo na gid man dapat kuwaon. So hindi lang nga hindi bitangon mo, kasi lusundo ito dapat ibayad mo sa bangko. Gani, ang ilang na hindi namon kami makayo na lang sa namon sa lakyan sa ila standard. Amo nang Mayo nga proposal.
Kag hindi pagtagaan franchise kung hindi kapasar sa ila ginapangita nga kuan requirement abi. Kay exam papaklon ka mo da sang milyones iya about na anong sitwasyon ni naman. Kadamo man di siyang tahong sa mga electric kahit mga tahong ba tigara lang nga hindi ka apply to ya sang bag-oya, hindi ka makabiyahe. Nga kadamo di tahong mga electric na di ka biyahe na mamanggaranon makasarang na sila magbaka nga mangutang sa 2.4 billion si bingis to piba. Grabe, no? Ang driver, gaumpok, hindi ka batak. Ay, sus ko. Kung silangan sila. Sige, hulat-hulaton ta na, ma'am, ha? I-update mo kami sa masunod nga mga bulan or dason inadlaw basta may meeting ka mo. Salamat gisi mo serbisyo, ma'am, may gabi. Sige. Thank you, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Action firing line. Sige, bantayan ta ni kung anong resulta sini sa Mayo, no? Nga hindi na makabiyahe ining mga tradisyonal nga mga salakyan. Di maaswang-aswang din sa Bacolod, lakton ta na ni Action News. Halin to sa Sumag, pagado di sa Central Market. Action firing line. Kung taga Mensilingan, imagine mo na ang subong nga ari ding nga bag-o nga modernize sa salakyan do. Di ko magsala, pila aksyonan do, 3 na ni kabilog, no? At paano nyo ni biyahion ang linibo-libo nga mga pasahero di sa Bacolod? Action firing line. Mayo maning tikang sa gobyerno pero kulang sa pagtuon ha. Dapat ipagwaan ay tanan-tanan ning mga salakyan antes dulaon ang mga tradisyonal. Ay, nano man. Las 8:28. Action firing line. Sige, pagbalik naton karon dugay dungagan tang aton sinibalatian balitaan pero ginendorso naton sa inyo si Mighty C kag Santon Plus. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa Arniho Vincent Tabilino kay ang iban nga operator ga ginansya lang ila paminsar ila salakyan wala ginatipan mga gubaon nga pasahero perwisyo dapat na i-modernize ang public transportation. Nora Villalon, naga-monitor man, keep safe man na. Live ko na siya nga phone sa matiniya. Vincent, dapat i-modernize sa lakyan tadamo guba di Pasay ang gaginan siya operator. Yes, why naging man taga-kontra silang modernize pero dapat ang transition lang ginatawag medyo patas man. Imagine mo sa Bacolod subong may 3 lang di ka modernize nga mga salakyan. Kon kibuton mga dulaon ang lapit 4,000 ka mga jeepneys diri. 3 lang mabiyahe ti anong matabos na. Rafael Diaz Jr. Good evening, so Brian, kung individual willing magkuha pwede man. Cooperative ni sila. Hindi pwede isa-isa. Restituto, mas lalong naghihirap ang mga Pilipino sa ilalim ng Duterte regime. Ricky Imulaga, kaaksyon, ang saging hindi mamunga paho. Si Ricky niya. Daw may silingon ka rekaw. Si Ana Sinoro, na misinterpret siya lang, wala siya guro kaintindi sa buot mo silingon, action bray. Goro man. Madam Jinky Dayalagdon, may gabi lang, ginagreet niya lang Mr. Arthur Jeff Villasor, Vanessa Mayo, Andokmat Mayo, Noel Amar, Lily King, Alma Oligon, Alex Montesa, Milili Oligo, kag pamilya niya sa Pandanon. Georgia Gargasiran, kung tigbayad ka klase tao, biskan kainano, mabayad ka gid. Same lang na sa utang sa Tiangge, mabayad gid on time unless kabals ka nga manog utang, labay-labayan lang daw igo-igo mo gitong 2.3 billion pesos sa. Jen Oy, si Sir Araman, Virginia Ortizo, salamat gid. Sige. Balikan ko karon ang ibang nga mensahe nyo, 831. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko.
Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG sa isa ka business establishment nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang staff
drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone!
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo manamyaw kita na yan, kadamo sa nag-text diri sa to, hindi ko makita, Action Brian, may gabi, husto, disiplinahon nato ng aton sinikaw galingon, paagi sa pagpili sang husto nga mangin leader sang aton sini nga nasyon. Si Hil Javier, good evening, Sumbray, monitor lang Purok Wagon, Barangay Bata. God bless man. Sige, salamat, gid. Si Jerry T. Ayon, ginagreet niya lang niya siring Nanay Lilia T. Ayon sa Barangay Naga sila Carlota, salamat man. Marjorie Mijares Buliag, naga-monitor man, Hugpong Magalyon, no? Sige. Ang iban pakaronan takaron sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. May nag-alalabot na diri nga mga baluta, ballot boxes rather, sa Negros Occidental, 1,400 masubra ini. Inidugang ini siya sa nag-exister nga mga ballot boxes makaksyon diri sa aton nga gingamit man sa tong 2019 nga eleksyon. Action Firing Line. Ara na sa warehouse mga kaksyon, ano? Ang Negros Occidental sa kabug-usan may 2,906 kung di ka magsala ka mga polling precincts nga muning kadtuan naton kag magbutar sa palaboton nga May 9, 2022 nga eleksyon. So mga guidelines mga pagsulundan ginapatuman gid sa aton sining COMELEC mga kaksyon na sa tanan nga tiniyon. Kung magabuto na gani, mas maayo nga maaga pa katama maglilinyaw na, no? Maglilinya na para hindi gid mabudlayan. Damo naman subong ang wise naton nga mga botante, no? Kagabi na muno ko lang to nga dapat kita nga mga botante, kita mismo ya ang magdisiplina sang aton gid kaugalingon, no? Dali gid lang. Abot ko gid ni para kay sin-o ni ang pipi mo. Amo mo. May gabi lang kay Sir Ronald Ayan Diliumes naga-monitor sa aton sini nga pagpangalaga. Dumag-o lang ko nakabati liwat sa imo naka-monitor sir ha. Action Firing Line. Masako din siya mo. Araman si Sir Saniboy Magsipok naga-monitor man sa La Carlota, Barangay Balabag. Baw, amay na siya subong. Soltero pa rin siya sa nagapamati, ligad to nga tuwig, subong amay na siya. Action Firing Line. May nag-react kagabi sa ginpalayag ko nga kita mismo nga botante, disiplinahon tang kaugalingon ta. Nga kita dapat amo magdisiplina sa pagpili sang butuhon ta. Kag ginadisiplina ko man, ang mga botante nga nagapamati subong, nga dapat pili gid kamo sang husto dira, no? Ang nag-react kagabi ang balnya sa daw kabalingag man sang ginahambal mo. Siya dapat kunong disiplinahon ang leader. Paano mo na makontrol ang leader man? Ang leader ang nagapapili. Hindi mo na makontrol ang ila kaugalingon kay ilan iya kaugalingon. So kung ikaw nga butante, ikaw nagakontrol sa imo kaugalingon, makapili ka sang matudtuod nga makit-an mo nga mo ng leader, amo nang disiplina nga bot ko silingon. Tapos ginkumpara mo pa ya sa isda, action names. Siya tuntunibla sang bunit ang isda kag butangida sang paon. Ginhinibawa yang isda ang among butante. Kag ang nagatunton amo ng kandidato, ang nagabunit. Di simple man ang hambal ko da. Hindi mo ya pag-ikumpara ang tawo sang sa isda. Kaysa sining kalibutan, gintuga kita sining kalibutan nga pinakanami ka pinakadiboynas kita may utok, kita ang may tagipusoon, kita ang pinakalabaw sa tanan pagkapos ikumpara mo ya ang isda sa butante. Ikaw yang balingag, no? Ikaw yang balingag ang imo sining nga komento. Kaya ang isda ya, why nislay animo?
Makalangoy lang na sila kag mabuhi kag galingon nila. Bisan ano lang na itunton mo da, wati man na, lago o kon karne man na nila o nayon nila. Kauno na nila, why nisla yan mo? Action firing line. Pero kung ikaw nga tawo, bisan ano nga tunton sang kandidato, sang pilak dira, bugas o kung ano man dira nga say, kung hindi ka magboto sa iya kay kabalo, ikaw nga ini siya nga kandidato, kawatan, kag kurap sa gobyerno, ikaw yang disiplinas kung galingon mo. Action firing line. Hindi na tablay magminango pa, no? Kikita yung mismong kapili sa ila. Kay bisan inganhon nila sang butong simo kung hindi kay magbuto, why isla may mahimo simo beyond sang control nila ang imo control. Ikaw yang balingag, kag ikaw yang hangag. Nga butante. Nga kabalo ka na gid nga ina may kaso na sa gobyerno, why ko yan nagatumod kay BBM diya. Kay kadamo sa nagapapili subong like Jinggoy Estrada, convicted. Si Ramon Revilla Jr., convicted. Daw gin-acquit ba na sila gani sa mga butan, way na ko gana na magpaminsar pa sila kay nga kaklaro na gid sa mga kinawatay pero ginabuto pa. That's why nga inang ginatawag ko nga kita magdisiplinas kung galingon ta. Hindi kay ang mga kandidato magdisiplina sa kaugalingon naton. Action firing line. Hindi na ta mangin ipokrito, hindi na ta kon ano pa kabudlay. Amo na ning panahon para makabalos kita sa mga tamaran kag wala pulos nga mga public officials naton ang pagbuto kag pang-islan sila ba mayara magyapon butante. Kaklaro na gid nga wala pulos nga mga public officials butohon mangyapon kay nga ginpakal ka sang kwarta. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ibaligya ko rin sa inyo ho. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas Bal ni Felice Benzola, Action Bray base isda na siya nga butite. Base gani guro kwan inang isda nga balingon. Si Rimonda Binting Arnel. Good evening, Sumbray. Tamiyaw ko lang family Rimonda sa Porocolasia. Hindi na ito dapit. Naglumpat siya. Don Salvador Benedicto from John Institute, Bacolod. Thank you. Hambal diri ni Hil Javier. Okay, nabasa ko na. Hambal diri ni Toto Tatan. Siya korek kag John Aksumbray. Tungod sang kwarta kag ila utok daw isda. Hambal ni Georgia Gargasiran. Well said, Action Brian. Salamat yun. Kay di, kabud live lang gina-respeto ko man tong komento niya. Pero mas balingag tong komento niya sa akon komento. Din ka na imo nga ikumpara ta sa isda. Muna naman nga utok imo man. kita ang nilalang sa sining kalibutan nga pinakadiboynas kay 100% ara sa aton tanan ang importante kita ang mga importante nga mahibuluan naton. Tapos ikumpara mo lang niya kita sa isda nga tagaan sang wati ko no o kung ano nga pagbunit da ibutang mga pagkaon mabunit lang. Ang bali Madam Ana Sinora madyan na misinterpret siya lang wala siya kaintindi sang bot silingon Action Bray ang election ago ang pag-antos ta pila ka tuig. Hindi ka pwede makatag sang imo opinion kung ang interpretation mo sala. You need to study first the interpretation before ka magatag sa opinion nga hambalon mo balingag ang isa ka tawo nga nagapungko diri, no? Damo na bla. Damo na bla nga sitwasyon. Inangkat ko siya gani nga mag-text sa liwat mo. Kay para mabasahan ko. Kaya kagabi nalimtan ko Tari interviewon ko siya live para makaribatal kami nga duwa kung din ang balingag sa amon, isda o kon ang tao nga butante. Las 8:52 mabalik kita dugay-dugaya. The Candidates Forum.
The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos-lalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kung yara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
pagbatok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Lihog lang ko bisa nag-chat diri sa aton si C.A. Medina kung din dapit sa may circumferential road ang aksidente kay kalaba-laba sa circumferential road. May pakitype kung din dapit ni nga porsyon para matudlo tadi sa aton nga 911 no? Nga monitor sa sinima tinyon. No? Why nakita oras sa aton sini nga pagpangalagad. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Morden nga pasalamat gid magilibati kita buwas sa mamangyapon nga istasyon kag oras mga kaaksyon. Sa din ka man sa Pinasa, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon